Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,
Comentario. Issue. Servicio público. Acción Radio. Zapacolor. Acción Radio. Acción Radio. Manila Broadcasting Company. Sabelita. Comentario. Issue. Servicio público. Acción Radio. Zapacolor. If my people humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night.
On Ano earth yung mga we dream konsepo sa mga palangka pala naman sini? Wow. Ara na gid siya, ba? Anyway, ang pagpangamusta man ni Tita Wilma sa inyo karon nga adlaw Miyerkules. Ari na kita sa petsa 2 sa bulan sang Setyembre. Kaya natawang bero pero anhon na ton padayon kita sa atong pagsugata sa panahon sang Paskwa nga may mga pagsakripisyo. May mga pagsakripisyo kapag antos tungod sang aton man pagpakigaway sa pandemic, sa COVID-19. Well, anyway, sa gihapon nga aton pagpangamusta sa inyo dadatanan sa kutob sa malabutan sang aton pagpangalagad karon iyang nga hapon. Halin diri sa siyudad sang Bacolod, nga napaidalong sa Jusicu, sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta man kamo? Sa iban nga mga kabanwahan kagkasyudaran, sa bugos ni Isla sang Negros. Sa central nga bahin, kag syempre sa mga kaiping naton nga mga kabanwahanan, kaiping naton nga mga kaislahanan sitawe. Sapat ka mga probinsya sa Isla sang Panay, kamusta ka mo dira? Probinsya sang Iloilo, Antique, Roas, kag Capiz, sa Palawan, sa Masbate kag sa Romblon, sa kutob sa aton malabutan, ang aton man pagpangamusta sa inyo dara. Ha? Okay lang pero nagapanyaga na, Tita Wilma? Oo, kapanyaga na. Ano sudaan nyo, be? Ano sudaan nyo da? Anong ginsaluhan ninyo na magpamilya? Sang kutob tara sa pagsanaton kapuluyan. Mga senior citizen, galungo ka mo ay na? Tungkol sining nga pagpagawa na naman sa nga Andiriya sa siyudad sa Bacol, siyempre galungo ginay mga senior citizen. Kaya kabudlay, naging para sa ila ang magbuwa. At tungod na raho, nagbuwa naman ang SQP, di ba? Home quarantine pass. Kasi hindi gid pwede. Ila ginagid kon mga vulnerable kamo. May mga pre-existing disease, hindi lang anay magpasayang sayang. Jutay, pagkid ang napahanunot kapag sakripisyo. Go lang gihapon kita. Anyway, Tita Wilma, padayon man kita nga magasunod sa mga health protocols na ginapatuman sa aton. Kag, syempre, ang mga restrictions, paano abi, no? Magsugod na niya ang pagpatuman sa HQP, sa home quarantine pass. Sa aton man mga balita, sa mga updates, namo diri sa Action Radio, sa mga interviews na ginapatigayong sang aton sa mga reporters, sa mga concern natin ng mga vet reporters, ipatuman ang odd-even skin na naman liwat. But silingon, mabasi naman kamo sa ginauyatan ninyo na home quarantine pass kung ano ang ending sina nga numero, odd or even, si amo lang kamo na ang adlaw pwede man makagwa. Diba? Kag sa nahibaluan nila, syempre ang mga ending numbers ng inyo home quarantine pass, let's say for example 1, 3, 5, 7, and 9. Amo na mga odd numbers nga wala karis, MWF kamo makagwa. Lunes, Miyerkules, kag Biyernes. Diba kamo makagwa, makapanindahan, makakadto sa importante ninyo nga mga kaladtuan, makabakalbulong na amo na siyempre, diba? Kag ang mga even numbers naman, ang mga ending sa inyong home quarantine pass is even numbers. Amo na sila mga 2, 4, 6, 8, and 0. Inyo schedule PTH, Martes, Webes. Di ba? PTHS dito Martes, Webes, kag Sabado. Kay Domingo, sorry, bisan ma-excuse pa mo, pahimunong kita tanan, sa sunod sang aton paninalay. Para nga, makita kagabatsaga naton ang amat-amat man, no? Nga pagtahaw, amat-amat nga paghinay kag papanaog sang numero sa mga nagapositibo sa ning COVID-19. Yes, Tita Wilma. Sabay pa and hopefully praying hidya para matapos na si initanan. Hindi gid man matapos pero maamat-amat ka magaganhaga na initanan. Kay tikuntan awon naton nagsugod na ang ber. Nakabatyag naman kamo sa mabulubugno nga dupoy-dupoy sang hangin. May ara tawi, pero may ara man nga mapaang, di ba? Yes, sila na lang 114 days before Christmas Day and 121 days before New Year's Day. Kaya makamat 2021 na kita.
kinanglan preparado naman kita sa pag-atubang sa kung ano na naman ang atong sinipag-atubangon ng mga paghangkat sa atong kabuhi. Ano naman madugang, bala magadugang kay matyagan ta. Hindi maganhagan ginito sa wet. Hindi na magdula paglaom, di ba? Go lang kita din na. Kag, syempre, enough lang na tito we, kag ang aton man, syempre, mga updates sa COVID-19, hindi tagid na iya malipatan, kag aton man gamay nga gina-refresh ina sa inyo mga pensar. Although, nga mabatian man naton, nga ara iya gina-report sa nagkalain-lain na ito ng mga public affairs program, kag ara man mismo sa aton Facebook page, ara sa aton website, pero kinahanglan pabati gina ni Tita We sa inyo ang kabugusan. So, sang hapon, malapit ang kasisidmon or almost kasisidmon na ginto gani Tita Wilma, di ba? Pagwa sang update from DOH Region 6, 30 kabag-o nga kaso ang nagdugang sa listahan sang mga infected sa COVID-19 dili iya sa siyudad sang Bacolod. Sila na tanan Tita Wilma, 1,319. Makin mo yan. Kag sa probinsya sang Negros Occidental, buot silingon, mga kabanwahanan magluwas sa Bacolod kag mga syudad nga sakop sang Negros Occidental, 49 ang bag-o ka mga confirmed cases. So nagdugang ina, total ang probinsya naton, may 1,169 at mga bag-o nga mga kaso. Sige, go kita. Kagpadayon man. Pero sa kabugusan sa bugos nga Pilipinas, sila Tita Wilma, ang bag-o 3,483. Ang kabugusan, ang confirmed cases siya is 222,264. Bugos na Pilipinas na. Sabi, bugos na kalibutan, lapit na lang daw kag mag 26 milyones. Kaysa karon ang confirmed cases sa bugos na kalibutan, 25 milyones 900,707. Okay na siya. Sige lang, padayon lang kita yatawa. Magluwas sila na ang aton man di ba, ang mga health protocols na ginapatuman sa aton, importante gid, may face mask kita, may face shield. Ang pagpanghugas ng kamot, kinanglan. Ang social distancing, i-observe gid naton. Pero may nasaklatan si Tito Wilma. Ang botong kumpirmado ini, o kung kamo man mismo naka-observe sini, kami ara ako, ang face mask suno sa report, gina-recycle, kagliwat na ginabaligya. Amo inang nabaton nga report sa Department of Health. Gani para nga mas nga makasiguro sa aton safety. Pahanungdong ka ginapanugyan sa DOH sa aton tanan. Kita nga mapubliko nga kinahanglan sa mga butika o kung sa mga medical supply store na lang kita mabakal sa face mask. Tungod na kabaton sila sang report, lain naman ang gagalagan sa pinsan, sa kita nga mga kauturan mo, nakabaton sila sang report, nga gina-recycle, kuno, kagliwat nga ginabaligya sang mga corrupt nga mga negosyante. Gin-confirm ni Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Bergere, nga may nabato na sila nga among sinang impormasyon, pero ila pa na ginaklaro, buwas silingon, gina-confirm pa ina nila. Liwat ginapahanongdong ni Verher sa publiko ang pagsunod sa ginapagwa nila nga pagsunundan sa gusto nga paggamit kag paghaboy o kung ang aton sinibala safety disposal sa mga face mask kag mga PPEs o kung ini mga personal protective equipment. Kinahanglan suno sa iya nga isiparar sa isa ka plastic bags ang mga gamit sa mga kagamitan tayo sa face mask kung PPEs para nga mahibaluan nga ara sila separated sila kag makahalong man ang mga nagauyap sa mga basura, mga nagahakot sa mga basura.
pwede, kung himuon naton kuno, basi pwede pa lang nga gisiun or let's say guntingon anay naton ang mga face mask para nga hindi mabaligya liwat bunano na iyang mga konsensya ang ila kung himuon pa na nila man, no? Ay, sus, giliw, paamo ka na bala. Pero tihalong na lang kita, no? Kinanglan kung sponsor na ganyan ang face mask, antes sa ibutang sa basurahan, guntingon nyo na lang. Guntingan nyo na lang. Okay, Tita Wilma. Gamay lang din nga update. Ang atong sining Department of Education, nagpahatag na sila learning modules. Nag-umpisa na sila sa pagpahatag sa learning modules. Kaya sa ito naman, weather update. Sa itong sini weather update, sa karon ang atong sini Weather Bureau, pag-asa, padayon na din na monitor ang bagyo sa buwa sa atong pungsod. Ang bagyo nga may international name nga Haitian. Ini siya na siplatan, 2,355 kilometers eastern extreme northern zone. So ason man niya ang puwersa sang hangin nga nagalabot 65 kilometers per hour. Kag pagmadlos nga nagalabot 80 kilometers per hour. Nagahulag siya sa direksyon nga nabagatman, nakatundan, nabagatman, nakatundan, no? Kay south-southwest mo. Ang kadasigo niya is 10 kilometers per hour. Sa karon iya nga adlaw, kabalo man kita nga nag-apekto iya sa northern kag southern Luzon, habagap, mabulubugnaw dito ang ila nga at panahon. Kag sa ato naman forecast diriya sa aton sa bugos nga Visayas ang Palawan kag Negros Occidental, kita makabatyag, maka-experiensya sa magalumong tugtog. Mapanalag sa nga paggulugalong tugtog magalumon, nga may lapta-lapta man nga mga pagpanaliti, pag-ulan, inatungod man sa habagat kag localized thunderstorms. Makanay naman tugtog kasarangan nga bakya sang hangin ang atong mabatsyagan halin sa nabagatman nga sa bahin sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag Subong man ang mga baybayon mangin makanay ang pagdapya sa mga balod tugtog kasarangan. Kag ang atong temperatura nga mabatsyagan diri sa Negros, diri sa Bacolod, bugos nga probinsya sa Negros Occidental, 25 degrees Celsius tugtog 32 degrees Celsius. Si haring adlaw kay ina, baw kanang isang iya silak sang aga. Nagpakita siya alas 5:44, karon alas 6:07 na naman siya nga magatunod. Alas 6:07 sang kasikimon. Okay, Tita We, yes. So, inang aton nga update natin sa inyo. Relax lang. Ang aton man akong nalilantunon, para give sa inyo tanan halin kay Leia Navarro.
Navarro, isang mundo, isang awit na tahong nga kinon. Kung atong lang intindihin ang tagsaka lyrics siningamahanon. Okay, Tita Wilma. So, sa aton man dira mga late tuners, nga nag-upod sa aton sa tagsa nila ka mga radio, 684 kita, ha? Kag syempre sa mga upod neton sa Facebook page sa Action Radio Bacolod, sa mga late tuners natin, hi and hello sa inyo. Plus pa sa aton man website. Sa aton website, ara lang dira sa www.actionradiobacolod.com.ph. Pwede man kita magka-updinay sa YouTube, pagi sa pag-search ng Action Radio Bacolod. Dira, ang aton sinis sa website, sa Facebook page, ninyo makita na mga updated reports, mga update nga mga update, developments sa inyo ginabantayan nga mga issues. Yes, bantayan ninyo dira sa among Facebook page and of course sa among sa website. Salamat gid sa mga nagaupod sa itong sa FB Live, pero relax lang ka mo dira. Alauna 57 ti Action Radio Philippine Standard Time, magkabalik si Tita Wilma pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercial. What? Yung hapon lang daan. No, Miss Seven Heaveners. Miss Seven Heaven nga nag-upod sa itong subong hapon. Thank you, Gid. Kay Jave Abelio, magandang hapon. Tito Well, salamat, Gid. Good PM, Action Tito Well, watching live lang Japon from Celine Home. Stay at home, mga bakulod nun. Kag magpangamuyo gid kita. Keep safe, I'm sorry ha. Keep safe. And God bless you, Tito We. Varinya San Antonio Alpinda, salamat. Via Jonathan, salamat mayong hapon lang dira sa imo. Kag Esther Gallego. Good PM, Tito We. Pag-wait lang, Family Gallego sa Sitio Cabug, Pontevedra. Sa father ko, Roberto Gallego. And Nanay Leticia. Greetings lang niya, no? Para ka sa iya mother and father. So stay safe lang kamutanan. And to all the staff of Action Radio Bacolod, I'm always watching from Quezon City. Mau salamat gid kag maayong hapon lang dira sa imo. Ikaw man maghalong kunara ka mo sa mga malayo dira yang lugar. Kay nining Malu mayong hapon dira, salamat gid no. Mayong hapon sa inyo nga duwa ni Tuto Larry. Halong man kamo sige. Na sinakuay lang, go lang na. Kag ara man sa siniyang hapon nagupod sa eton sa FB si Emmy Esmeralda Dolido, ngayong hapon. Action Wilma, watching from Hong Kong. Emmy Esmeralda Dolido, thank you, kid. Liz, love, kid. Okay, love you too. Martin Aliling, magandang hapon po. Kay Robelyn Pluhinog, na? Robelyn Pluhinog, salamat, Tita Wilma. Kag yes, hi Tita mayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life. Tita lihog lang ko tamiyaw sa akon bata nga si John Carl Narciso, happy 12th birthday. Birthday niya subong adlaw. Yes, happy birthday sa imo John Carl Narciso. Halin kay Mama mo Liza Monte Castro. Hello Tito Wilma, good afternoon po. Have a great day po Tita. O gagloomies Tito. Babaw. Stay tuned. Always ako nag-aabang ng This Is My Life. Pakigwit naman po si Family Pluhinog sa Barangay Riverside, Isabela Negros Occidental. Watching from Metro Manila, Quezon City. Tita We, pa-shout out po sa boyfriend ko, Marjon Garzola. Happy 3rd monthsary. Wow, stay strong in your relationship. Mga in love ng mga kabataan, no kanami ilang niya pamatihan. Mayong hapon lang Tita Wilma pakitamyaw, Pasamonte family sa Baguio City, labi na sa kay mother ko Yolanda Pasamonte. Melili Olico, salamat, mayong hapon sa imo. Ang aton man pagpagamusta. Good noon to live naman sa programa mo sa This Is My Life. Mr. Melili Olico, salamat Tito We. Good afternoon Tito, monitoring always. Keep safe.
si Inday Jean o si Sir. Kay Bing Superal Calanza Enesino, mayong hapon, Tita Wilma, kamusta lang da sa imo? Kamusta lang kag halong man? Ningning Villaluz, mayong hapon, Tita Wilma, pa-condolence lang ko sa pamilya Villaruz, RIP Papa Boy, okay? Mayong hapon sa imo action, Tita Wilma, kag happy Wednesday sa imo. Be safe from Alex Fuentes. Okay, ara sila watching here. Okay, salamat. Karon naman, pagbalik ni Tito We, ha? Relax lang, anay ka mo dira. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo,
kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang aton mga pagkakasahon sa subong na hapon nga sulat, yes, ginduhol, giniya sa aton. Ginduhol niya iipa na ipaambutan sa aton mga palangga ng mga kansalamat ang iya sa sitwasyon nila sa ilang nga lugar. Ato na ito sa ron nga hapon, nagapatawag sa ngalang Shirley, sa Bacolod, kag ang Shirley, nagasi. Dear Tita Wilma. Maayong hapon sa tanan ng nagapamati kag nagaupo sa FB Live This is my life sa Action Radio. Tita, ang akong istorya na tungod ini sa amon katupad pa. Una, tawgalan siya. Or tawgalan ako kay Shirley sa Bacolod. Diri sa among lugar, kanami sang among relasyon sa among mga kaingon. Pero may ara-iit na isa na daw ka-indifferent. Daw hindi maintindihan. Tawgalan siya kay Norma. Si Norma Tita Wilma, hindi pa man masiling niya may edad na, hindi man masiling niya pupunta pa. Ara siya sa 30s sang iya pang edad. May apat siya kabilog na mga kabataan. Ang iya ba sa abroad? Di daw kanami sang ila pangabuti. Kanina man naari sa palibot. Labi na ang mga ari langgit sa katupad namin. Ka mga mainabin. Kagdaw kasadya kung nga wala bago. Nga mag-gainit sa sagwa. Kag mag-ginagya. Ang bukon ano ang diferensya sa mga ginagya sa mga tao sa palibot na ginagya ni Norma. Hasta na lang nga nag-abot ang isa kasipon sa Wilma. Naging pasun siya. Sa pihak lang ng kami. Kay gali pasibanda niya na may ginawa sa iya. Pagkadaso naman, ang isa sa iya tupad balay sa amon, nagreklamo. Kaya pasibanda man siya, na nagapangawat siya, puno sang kuryente sa iya. Kung ako lang siguro dito ang panumdumon, paano kawaton, inaman. Kami naman nga pagkakit sa iya, gusto namo na maging kabahan sa iya para maginaw siya. Pero nilang na nagasindipan sa ila balay. Ang iya mga kabataan, mabatian naman nagagila. Hindi man na siya gusto nga kag mag-entra sa mga bata namon nga nagahampang sa buwag sandalan. Isa ka best Tita Wilma. Nakibot na lang. Sa ginhambalan niya ako. Nawala sa iya. Nga anagapilabot ko kuno sa iya kabuki. Kaya nga ako ginapagtukot siya. Nga damo siya sa ito. Nakibot man ko. Kung nga ako itong ginhambal. Ito wala man sa ginalunggo sa iya kabuki. Kung ang iya mga nautangan. Hipos malang po din. Pero wala man istorya sa mga niga na arin sa amon. Sang uli may isang naghambal, naging-away siya ni Norma. Ang among problema diri sa among kalbi Tita Wilma. Diri sa among lugar, kung tayo awaton.
Ginbalik niya kay hindi kuno niya kinahanglan kay kasaraman siya magmahal. Hindi mapulo ang iya ugali. Tani ang maayo lang balangaw sa may mga amos na. Ito Wilma, kung na aging tulad ko ini, gusto ko man, mabasian halin sa inyo, kung anong maayo na mo na yung para sa iya. Kay maluoy ka kung magtanaw sa inyo sitwasyon. Diri lang po to? Surely. Ay, surely. Ngayong hapon sa inyo. Salamat sa imo concern sa imo neighbor na si Norma. Sa talang na bagay ni anak niya sa lain mo. Hindi lang sa isa kapamilya na may ara unique. May ara sa mga bugas, may pakit din na yan. Sa ano ka namin, sa bugas, may pakit din na yan. Pareho man na sa mga kaingod natin, sa mga friends natin, sa pamilya natin, na may pinasahi niya, guys. Pero pasalamat ta, tungod ka mo na magkakaingod, nabala ka sa inyo. Ilabing sa lang namin pa ay, ano nagalinganay, nagalinganay, ilabing ka mag-say hi. Ay, good morning. Galing na. Tama, yung mga tao. Tapos ano ang tapos na muna iya. Ati okay na. Tapos may haraman kong kaisa. Ito makamakal sila. Tinapay na kasi. Okay lang tayo. Isang duka o tatulog kami. Dukhan namin isang relasyon. Ang atmosphere sa palibot na may ara, may pagkabala. May pagpalangga sa isa. Ano pag hindi ito madami na mga bagay. Natin mag-i-work. Kaya ka focus na. Sa adlaw-adlaw na mga obligasyon. Trabaho natin. Dira lang ang focus. Ang ating oras. Pakadto pa. Wala kita pakialam. Di ka nagkatabi sa atong balibot. And there you are. So, kanami lang surely. Kanami sa inyo sini effort yung mga katupan, yung gusto ninyo, ang naman yung kabahan man siya sa inyo. Kani gimana, kaya kung inang, ay kaya wala ka ba nagamin sa mga kaingon mo balay? Siyempre, kung indifferent, tigil man sa imo, di ba? Matakapan ka na. Ay, hindi mo problema. Ala niya kung ay, tulog ka lang, hindi na yung sa iya. Mention mo pa din. Kasi sino to si Susan, nag-try na maghimo, tay-tay, or let's say, magabukas sa kwarta, para nga makasunod sa iya kabuhi. Open papan niya, diba? Papan niya. Hindi niya kinahanglan. Sumakabakal mo siya pagkaon. Okay. Ang hinuon ninyo dara, niya po. Kung sa iya, kaya niya na magbulag diri sa kalibutan niya siya lang. Iya. Prinsipyo sa kabuhi. May mga tao din na ako sila. Hindi sila luyag na sa ilesika pareho. Hindi sila maduyag na may magbabatsyag na nagkabalaka sa iyo. Pinasarangan nila yan, diba? Sa mga material na buhay. Pero sa wala man na pangayon, hindi na ito mapaktan. In some instances, na may mga bumatapos ng kagabihon, sino ang muna sa yung malayo, kapatigig mo na iyo. Kasi sarang, wala na sa kagawin, sarang, sabihin mo mga bibig. Pero sa matutod na sitwasyon, hindi natin mapakta na dalagan sa bayan. Amang na abala. Ang imo pag-abyan, ang imo pag-pagpig, ang pagbukas mo sa imo siya. At kaugaling sa inisip ka. Kung mabatsyag may nag-care man sa imo, may nabalaka sa imo, may concern sa imo, may mga nagapagaman galing ibang sa imo. Manami inabon bilang katupad palay. So kamo, more patient para sa iya. Pag-hindi ninyo, pagbalibo ang inyong mga kaugalingon na maging pareho niya.
Kung ka Kung ka mo nagahangin na mag-aayo ka na ito relasyon dara, mga kabataan, importante na yun. Padayon na lang ang inyong maayo, kagplano, pagpalimuha, para mawin ninyo ang iyong trust. Kaya siguro, kung nga anagaan mo na si Norma, may story behind sila o may nakaligan siguro bala. Experience siya. That's why nga gusto niya sa paglabnan. So, dulaon ninyo, buligan ninyo. Bisan sa mga gagmay na bagay. Bisan hindi siya magsapak, bisan hindi siya mag-respond sa inyo nga mayong aga o mayong hapon. Kamusta da? Or listen mo kami natatanong siya bala paglabay. Balunggay. Ay, Norms. Pwede talaga pang halunggay mo. Ay, ka na bisan mo. Damo. Sa iyang pwede talaga isang gamay na. Or let's say, ay nanamihan lang nga tanong, ay makapanaka sa ganyan. O, bisa lang sa kanya kung pwede nagtubo. Pwede, makayo. Amat-amat lang. Amat-amat lang para mawin niyo ang heart. Para nga mawin niyo yung trust. Harang amat siya na mag-istorya sa inyo. Nami, ginaya. Mga sila nila nga, sana may law kanan. Bala, muna mga sila nila. So, sa inyo, Shirley, upod kay Ana, kay Susan, sila nag-isa mo dito, upod si Annalise. Yes, sila sumabati na magkaisa ka mo. Yang pag-ibada, magatubo sa inyo pag-ibig. Sila binigit sa panahon. Kaya ako mo dira, mag-isa, tanggalan sa pagpa. Bakit sa ito ka mo dira, grupo nga mangin, amat-amat, sa mga gabaratupod, sa pagpangamunyo, halin sa inyo po yan, amat-amat, sa inyo grupo magkakayo. Wala sa English, himukan. Okay, sure. Hindi na lang matugda ni Tito Wek. Kaya di mo na ang bakal mo niya itong ginadunot. Para sa inyo. Okay, para kay Shirley, sana from Julina Magdangal, kabay pa. Magpalanggaan ay kamudira nga magkaingon.
Manami ang relasyon, malipayong kag matawhay ang pagsinalayo sa palibot. Gani, hindi ka magdula sa paglaom. Go lang ka magdala. Good luck. Sige, Tito Wilma. Hugali, sa ito na nila magkakauturan, nga nag-ato sa nila rayuma kung arthritis, ang panyawan nila ng oil para sa inyo, sa magkaproduce ng said pharma. Magkahatag ba na video? Sa inyo mabansyagan nga pagpalaman o pagpalanakit at pagpalangalay sa inyo kalawasan. Pag-atake sa inyo rayuma kag arthritis. The best dira ang panyawan liniment oil. Ang panyawan, manunggal ina sa aton pulong makabulig yan. Haplas-haplas with love, gamit ang panyawan liniment oil. Siyempre, pagkatapos katulhay, kagatawhay ang inyong mabansyagan. Nami, gina siya sa mga pilas-pilas man kay sa mga katul-katul. Patuluan lang, limpuhan na ni kay patuluan sa panyawan liniment oil. Pamakalina sa mga butika kag tindahan nila sa inyo tag sa kalugar, kag dili man sa among susunod sa Bacolod, ada available sa mga butika sa atubang kag kilid sa Corazon Locsin, Montiliban Memorial Regional Hospital. Dili man sa idalom sa Action Radio, sa Jack Marketing kay Miss Eva Sanco. Okay, Tito Wilma. Balik kita pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercial. Okay, Tito Wilma? Yes. Yes, Tito Wea, may greetings naman ta. Manamyaw anay kita sa itong siliman pagkakauturan nila nga nagabot sa sa Facebook Live. Aha. Maria Luz Grijaldo Makunat. Ga-echo, kid. Kabati ka mo, so anyway, kabati ha. Okay, check na ito na. Philip Alonso, guy, thank you man. Please check ang signal. Thanks, Gid. Gaiko si Tito We. Salamat, Gid, na. Pearls Gangoso, hi Tito We. Per Great Lang Family Gangoso, si Kagawad. Bibet, always gid na siya kapamati sa imo. Kagawad, Bibet, salamat, Gid, mayong hapon. Halini na kay Pearls Gangoso, kay Tito Wilma, of course. Good PM, Ma'am Wilma, please greet Reverend Father Nito Del Soriano on his birthday today. Greetings from Reverend Father Reverend Father Brethren Rai or Bong Gamala and family. Thanks a lot. God bless us all. Ma'am Elizabeth, in-check ko ng pronunciation kasi ang first name ni Father Bong, Brethren Rai. Check. Yes, salamat, Git. Kag, yes, Tito Wilma, mayong hapon lang da, relax lang dati. Ano mo na biagdi kung ara gid man, no? Relax lang dara. Kag, yes, kay Erwin Esmiliarin Pilongo, mayong hapon, kag salamat man. Salenya Dio, kawi ari lang, watching lang kami, na. Sweetie Faniega, so ito, dira sa may kabugwason sa Mansilingan. Mayong hapon lang da, Mami Troy, sa inyo tanan, ditutan, mayong hapon, kamusta lang da sa inyo ba? Wala nagkikita ka kinita. But anyway, okay lang na siya. Pearls Gangoso, yes. Da na ina siya. Kay Mamert Alarcon. Mamert Alarcon, Tito We, good PM, nag-aiko yung matingog. Pakanta na lang taguro kung gaiko dahil. Edgar Semiliano Jr., hi Tito We, good noon. Pag-witch family of Pierre kag Semiliano, thanks, Gid. Nunoy, good PM, Tita Wilma, gapamati ko diri sa Maaw. Salamat, Gid, no, noy, paamo ka na wala, Tita We. Na? Kag, Merly Perez, yes, salamat, Gid. Danain na siya. Kag kay Ningning Villaluz, salamat man. Kay Esther Gallego, Bia Jonathan, thank you. Kag maayong hapon lang dira sa imo. Kag, Robeline, okay. Kay Inid Zan, mayong hapon lang, Tita Will, mapakita niyo pa sa Monte family sa may Bagel City. Salamat, Kid. Kaga, ang isa na daw, bisyo siya, but anyway, okay lang na siya, Tita Will, mana. Hinay, kay tungod nga, ara siya. Okay lang na. Balikan ko lang, Carlo, at lugay na ito nga waiting sa relax lang kamodera.
Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ito na ni Zenton Plus Gold, syempre. Kung ginapangita mo, Standard Time. Antes man ni Tito Wilma i-share ang atong sini sila ka mga tips sa karon nga hapon para inang tips ni bala para sa iton ikaayong lawas na maging healthy kita gamay lang din na antes man luya gali anay naton ipahibalo sa mga paryente kag mga kakilala ni Antonio Flores Borcae dira sa may Minas Palay. Siya nagtaliwan July 4 na yes siya nagtaliwan September 5, 2020. 78 years old na ni siya. Kag siya nagtaliwan August 25. So, ang iya sinilubong na talay na sa mabot na Sabado, September 5, alauna sang hapon sa Sipale Public Cemetery. So, luyag lang ipawalabot sa nga pamilya. Yes. Sa tanan-tanan din nga pamilya, extended family, no? Ni Papa Tony, kabalugid kita basta kapamilya na tondo maanugid kita sa diin man nga bahay sang negos kundiin man kamo mga lugar gusto man nga ara kita sa adlaw sang iya paglubong pero tungod sang pandemic mo ginapangatubang naton wala gid kita maghimo ilabi na sa mga protocols nga ginapahimo sa karon tama gid ka istrikto wala gid sa choice kundi importante lang gid ang pamilya nagapangabay sang pagpangamuyo na lang pagpanamuyo para kay Tatay Tony nga maangkon niya ang kapakuwayan nga dalayon sa iya sininahamtanan. Okay? Yes. Ang nagapahibalo sa inyo si Nining Malu kay si Tuto Lawi. Okay? Kanta na dito na website kung sinitips nga mga tag-sector mga palang nga mga tagpalamati karon nga hapon. 4 lang na siya. Sinahanglan gali hindi ti magkaon damo-damo. Diyan. Pag gusto nga kaon lang sang magamay nga pagkaon. Kay Tito, di man Tito Wilma mo madamo nga mga pagtuon nagapakita nga ang pagbukin sa aton pag-consume sa calories nagapanubo pang ano ginito hindi ang pagbuhin mo sa pagkaon sa calories syempre nagapalawig sa imo kabuhi hindi kay nagapanubo kundi nagapalawig sa imo kabuhi kay nga sunod sa theory sa pag-diet ang pagkaon sa magamay lang or 20% na mas gamay sa ginakaon mo yung usual pwede na nga makapabuhin sang makapabuhin ka makapaganhagan sang pagpalamanog o pag-frame balik sa mga alagyan sang dugo sa imong mga kaugatan abala na kag mabuhinan man ang kadamuon sa mga toxin mga toxins nga sa atong lawas na mga free radicals nga nagahatag sang balatian sa aton kasi bisan sa mga sinang-una iyan ng mga panahon bisan ba sa Bible ganit nabutan mo nga ang pag-fasting kag paglikaw sa pila ka mga pagkaon gina pangabaygid para sa aton para kita nga mangin healthy. Okay. Isa pa gid nga makabulig para kita mangin healthy try ang Mediterranean diet. O ano yung Mediterranean sa diet tawag man inang Mediterranean diet nga ina. Utan, na kaon ka lang utan, prutas, mga beans, mani, kag olive oil. Ara pagid may mga isda kag manok. Amo na iya. Bagkaon kasi na, pero ilang gusto-gustuhan lang. Hindi ang sobra-sobra. Yan. Pakita man sa mga pagtuon, na ang mga tao nga naga-consume sa Mediterranean diet makalikaw gid sa sakit sa heart kag Alzheimer's disease. Isa tod-tod lang ginakabig ina iya sa pila ka mga eksperto mo bilang pinakamasustansya nga diet. Kag kung pwede lang, ari pagid isa. Kung magkaon, piliun lang ang masustansya nga pagkaon.
Masustansya, syempre, may pagkaon bala. Hindi may nga pagkaon na masustansya, may mga pagkaon na makahalit mo, di ba, Tewe? No? Piliun ang mga masustansya na fats. Muna, kumbaga, ba, Tewe? Na, masustansya na fats. Kaya nga, may duha kita kaklase sang tambok na ginatawag mo or fats mo, di ba? Ang masustansya, kag hindi masustansya na fats. Di ba? Ang hindi masustansya nga tambok sa mga pagkaon, ang mga ginatawag nga saturated fats kag trans fatty acid. Nagadulot niya sang sakit sa aton sa ni heart, di ba? Nagahatag ina say balatian sa aton corazon. Di ang saturated fats nga ina, makita ta na sa butter, sa creams, sa tambok sang baboy, sa tambok sang baka, yan. Ang trans fat naman, makuha ka na sa mga butter, sa mga margarine, sa mga cooking oil, kag sa ina mga pagkaon, bala nga nag-aagi, yung gina-process na bala na. Pati na mga biscuits, ha? Pati na biscuit, mga biscuits sa niya sa hiligay nun, biscuit na, syempre, no? Pati sa mga biscuit ni ina, ginadumilian, di na. So, kinanglan kung magbakal ka mo, i-check nyo gid ang label. Check nyo ang label, kag try nyo nga buhinan ang pagkaon sina. Kada magluwas sila, Tita Wilma, niyara pagid, sa tihak naman nga bahin. Masustansya nga fats. Ano nga ito masustansya nga fats? Nan. Ina, makuha naton sa mani. Ang mga fats nga sa mani, masustansya na siya. Ang fats nga sa avocado, sa mga matambok na isda, pareho sa salmon, no? Sardine, mackerel, kag tilapia. Ligog ko na ko. Di kung magbakal ka, kinahanglan man, abi pagid kung magbakal ka pagid sa gatas, kinahanglan pilion mo ang low-fat milk. Kag low-fat nga mga palaman. Okay, gyan. Dapat gyan. Ara, ho? Ang mga makita mo nga mga tambok or oil, nga nagalutaw sa ginaluto mo, kwaon mo man na. Isa pag ito, Wilma, ano pag yan? Ang imo, unto na imo mga tis, ni balaaton, ni mga ngipon, kinanglan min tinahon, ginaton ang katinlo. Kinanglan min tinahon, ginaton ang katinlo sang aton, mga ngipon. Kay ang pag-angkon, kung pabayaan ta lang, hindi ta sabi man brush, hindi ta sabi man limpyo, hindi ta natin paglimpyuhan ang in-between sa aton mga ngipon. Ang tendency is makaangkon ikaw sa masakit sa imong gums. Ano ganing gums sa aton sa aton pulong, sa hiligay nun, plastic, no, sa mga ulo. Kinahanglan kay nga ako di ka maglimpyo sa imo baba sa imong ngipon, dali ka makaangkon sa masakit sa imo nga lastik. Kag ina may connection sa imo heart. Si makaangkon ka balatian sa imo heart, kag magapalipot sang imo sinikabuhit. Kaya nga, ginapatihan pagid nga ang palamannog or inflammation sa palibot iya sang imo gums, may angot ina sa imo arteries kag sa mga ugat pakadto sa imo sinikorazon. Kang infeksyon sa imo baba, posible magaresulta ina sa delikadong klase sang infeksyon sa valve sang imo heart. Di ba may valve na itong heart, amo na siyang nagapump, nagabomba na balbula kumbaga sa atong pulong. So kinahanglan dili nga magsipilyo kita sa aton ngipon 3 times a day or more. After kinahanglan gamit man kita sang paninlo kung anong pwede sa gamiton sa aton dila, di ba? Di mo ngipon mo lang imo lang gum sa imo sipilyon kag limpyuhan. Ang imo madila itang out mo na kag straight phone pagwa amo na para magkakas ang mga bacteria dira. Kag kinahanglan magamit ka man floss adlaw-adlaw. Ano inang floss? Ara, kung makita ninyo sa aton monitor sa FB Live, inang ginalimpyo within bala sa tuwa sang mga ngipon naton. Kay ang mga kiki dara sa aton pulong kinahanglan makuha ina. Kay nagakos man ina sang hindi maayo sa aton lawas.
nga. So ina, apat lang gid ang akong din paambit sa inyo kay ina dakwang iya kontribusyon para nga manin healthy kita. Importante gid nga matinlo ang tanan sa atong lawas kag kinahanglan ang atong mga ginakaon hindi kita magpasobra-sobra kag hibaluon pa man ang ginhambal to nato ang mga sustansya nga fats, no? Ang ginatawag na saturated kag unsaturated fats. Kahit sabi ang Mediterranean diet nga ginatawag, wow, galing kay Tiyo. Kung kaya, sunflowers, di ba? Mediterranean diet ka, utan, prutas, beans, mani, kag olive oil. Amuling na, isda, kag manok. Yes, try nyo na. Kaya nga, kung mag-Mediterranean diet kag gali, makalikaw ikaw, siyempre, sa heart disease, kag Alzheimer's disease. Mga seniors na dasandara. Okay, enough na natin na wet para sa itong tips sa sininga hapon. Amula na mapaambit ni Tita Wilma sa inyo sa sininga hapon. Kag, syempre, upod man dira nga itong Dr. Alfred's Pure Medicine Choco with Stevia. Isa ka produkto man sa Dr. Alfred's nga may US FDA seal of approval, 100% pure mangosteen natural, kag 100% organic. Nami nasa sa mga bata, nagapa-alerto kag nagapa-sharp sa ila sini memory, kag sa mga nagaedad 60 years old and above. Kay nga ini ang kompleto sa proteins, vitamins kag minerals nga makasiguro gid ikaw nga natural, wala preservatives. Pwede ina mabakal sa mga butika man dira sa inyo tag sa kalugar sa tanan nga wakong Chinese drugstore, sa tanan nga sincere drugstore kag tanan man nga the generics pharmacy. Yes, si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng mga ini. Dugang tanga mga greetings, Tito Wilma. Yes, I've been live and again and again and again. Salamat man kag mayong hapon. Yes, to develop ka na Lonza guy mayong hapon. Okay na wala na ako nag-echo sa imo, kadamo sa imo nag-react. Ma'am Wilma, thanks a lot for the healthy tips every day. Thanks a lot for the health tips every day. Keep safe always and God bless. Ma'am, thank you, kid. Always ga monitor sa imo. Hello, lingta kay Mama ko, Kiting Valencia. Always ga pamati. Keep safety to wear. God bless. Salamat, Manovi Valencia Subaldo. Ginagwit ko lang akon anak Joy Villamarzo. Happy birthday. Dasig sa imong Totoo, Ken, salamat, kid. Ginagwit ko lang akon anak Joy. Happy birthday. Remy Villamarzo. Yes, kay Anjon Joshua Alcabo. Tito We, good noon. Pakigwit naman ko sa family Garzola. Kag sa mahal ko na asawa Robelin Luhino from Martin Garzola sa Parañaque City. Salamat, kid. Salamat, kid, sa inyo. Kag, syempre man, kay Remy Villamar, so good afternoon. Kay Anjo Joso Alcabo, Miss Cherry Alimbo, kagina ko nung echo man ko. Miss Cherry Alimbo po dira kay Miss Marife Navales sa may Nidos of Camelot, sa Barangay Estefania. Salamat din sa inyo dira. Army de la Torre, kay Helen de la Sabener. Salamat din kay Marivic Bray, check ito MS Esmeralda Dolido, salamat man. Kay Inizan. Kim Jukaden, Antupina, yes, tuto, mayong hapon. Salamat man sa pag-upod kay Tito We. Karoon nga hapon. Kay syempre, Toleco Angel Carol, kay Bing Superal, Kalanza, Episino. Ay nga mga anak ka mo, kag Lani Tolentino, Emily Chua kadamo sa ila. Try ko naman karon dugay-dugay guwit ko lang kay tatay ko kapamati gid Jesus Tabausares from Lloyd Ecca Tabausares. Salamat gid sa inyo, ha. Balik si Tito We, dugay-dugay
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina, 100% pure squalene, wala na mong chemical, kag wala sa malayo na side effects. Kadto na kita sa pagbasa sa atong sa mga zodiac sign para man sa itong tagtaka horoscope sa karon iya nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 2, 2020. Dira kay Nanay Luz de Vivar, mayong hapon lang dira kay salamat gid. Okay. Ari na kita kay ano nang porla pag hindi kay Inday May, mayong hapon lang dira sa inyo kag madamo gid salamat. Tawe. Suguri na. Ang una nato nga zodiac sign para sa aton horoscope sa karon nga adlaw. Sa mga Virgo, ang mga Virgo amo ining mga natawo Agosto 23 tubtob Setyembre 23. So sa imo horoscope Virgo, appreciate more financial abundance tungod amo ina ang imo ma-experiensyahan karon nga adlaw. Kag kinahanglan tumanon mo man ang imo pangako tungod kung may word of honor ka, ma-attract mo man ang ginatawag nga kadalagan sa bahin sa negosyo. Pero isa lang, ang hambal sa imong horoscope, magpalayo ka sa mga chismoso. Mga maswati mo nga numero 15, 25, 42, 33, 55. Ultraviolet is your lucky color. Sa mga libre naman, mga libre ni tao, Setyembre 24, Oktubre 23. Bo, happy bilog mo nga adlaw ba? Hindi ang balay horoscope. Happy ang imo bilog nga adlaw tungod nga, master ikaw sa manifestation sang imo desire. Gani, pasangkaron mo pagid ang imo paminsaron sa tanan nga bagay. Libra, maswerte mo nga mga numero, 52, 26, 41, 11, 31. Lucky color, ruby red. Sa mga Scorpio, ang mga Scorpio naman ito, Oktubre 24, Nobyembre 22.
Scorpio, sa horoscope, hindi pagsapakain ng mga nagapangguba sa imo, ha? Nagapangguba kay nag-underestimate sa imo, kung nag-chismis sa imo, padayuna lang yung imo happy mood, kay nga, ma-attract mo ang mabinungakon nga adlaw. Prosperous day para sa imo. Mas suwerte mo nga mga numero 27, 5, 42, 51, kag 38. Lucky color, dusty pink. Sa mga Sagittarius naman, yes, sa mga Sagittarius, pag taon, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, ikaw, Sagittarian, kontrola ang imo pagka-addict. Ang imo pagka-addict sa ano, pagka-addict mo sa pag-shopping online. Yan. Naaga, online shopping ikaw. Sagittarius, sundo sa imo horoscope, likhawan mo ang paggamit ng credit card sa inyo balay kung mag-online shopping ka. Mas wati mo nga mga numero 11, 24, 33, 54, kag 45. Carrot orange is your lucky color. Sa ilo kita sa zodiac sign niya Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tugtog, Enero 19. Pilia ang mga ulubrahon mo nga ikaw lang ang expert. Kag ang iban ihatag mo sa mga upod mo nga gusto mo nga sila ang magtrabaho sila. Hindi mo pagsunukon. Okay. But what mo man nga mga numero karon nga adlaw? 21, 52, 14, 35, kag 46. Electric blue is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius na tao Enero 20, tugtog Pebrero 18. Ikaw Aquarius, or kamo ka mga Aquarius, magaperma sa bago nga kontrata, kag maging happy ikaw. Maangkon mo man, or let's say, yes, kung baga bala mahigop mo ang healing energy sa imo palibot, sa imo palibot, basta mga nami lang good din na. Mas wati mo man nga mga numero 3, 13, 50, 23, kag 35. Amethyst violet is your lucky color. Inang unang nabahin sa mga zodiac sign para man sa aton text sa kahoroscope karon nga adlaw, gani relax. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos sang mga ini. Dugang greetings tada sa mga sa atong sini nga mga palangga nga mga kauturan daw eh. Mga nagapod sa aton sa FB Live, yes. No, dira kay Genevieve Pahilanga, Genevieve, salamat gid mayong hapon, Chen, Raver Hill Castillo Salazar, salamat man sa inyo. Araman si Arnice Marling nga nagapod sa aton. Kay Marlene Inyong, salamat. Merly Perez, hi. Kay Amalia Aligonza, salamat man. Araman si Ronaldin Armamento, salamat man sa imo. Miera Pastian, good afternoon, Tito We. Kay Fernando Encarnado, hi, Tito Wilma. Jason Quison Dalimuos, ari lang kami kapamati. Boyong Manyalak, kamusta na? Bo Edmar Kilitar, salamat man. Kay Frederick Kilantang, hi. Inday Blaza, yes, salamat man sa imo. Jermily Kabuhayon Trinidad Emesino, good afternoon. Bo nga mga anak mo. Kay Edgar Semeliano Jr., Andro Abicendario Adolacion. Arlene Ducade, salamat kay Tonton Jimenez Despi. Hi, good afternoon. Maria, about nami sa imo nga account name no, Maria, good afternoon lang daw. Drawid Kaontoy, kay Martin Gonzalez, kay Edgar Pilayo, kay William Barrera Binyas. Erwin Esmiliarin Pilongo. Madamo ginya salamat sa imo. Sa inyo salamat. Apo lang, late ka. Mariceli Santa Cruz, good afternoon. Kay Anjon Joso Alcabo. Remy Villamarza kag Yes Beng Superal. Yes. Katapos ko na si Beng Kikina. Amy De La Torre, hello. Yes, kay Marivic Bray. Okay, enough lang na hasta lang na si Tito We, ha? Relax lang ka mo, salamat kid.
Balikan talang kamo kung may tiyempo pa karon. Anyway, wala na kay dulas. Oo, sige. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Marketing. Para naman sa complete management sa atong sa liver phenotype, syempre, di kaya positive capsule, kaya nga,
ang nabilin. Ha? Padayunon ta ang pagbasa ha. Sang nabilin naton nga mga zodiac sign para sa aton man horoscope sa karon nga adlaw. Okay, Pisces kita Tita Wilma. Sa mga Pisces, sa mga natawo Pebrero 19 tugtong Marso 20. Pisces, makaangkon ikaw sang work in service of your life. Padayon man ang imong income, happy ka man dira, nag-enjoy ka man, kag kinahanglan halong ka lang. Halong ka sa paggastos sa imong ginakita. Mga masuwati mo nga mga numero 31, 23, 46, 28, 55. Lucky color scarlet red. Sa mga Aries, Marso 21, tugtong Abril 19, ay Aries, dayawa ang tanan. Bosingon dayawon mo ang tanan, pasalamatan mo ang tanan na ara sa imo, kag magpasalamat ka sa mahal nga Dios sa imo mapagros nga lawas. Tanan nga gustuhon mo, ma-experiensyahan mo. Hindi man subong, kundi sa palaabuton. Mga masuwati mo nga mga numero 51, 15, 22, 35, kag 44. Lucky color, ice blue. Sa mga Taurus, ang mga Taurus na tao, Abril 20, tugtog Mayo 20, ang imo inner being, ang imo magagabay sa imo paintbrush. Sa imo paintbrush. Siguro na artista. Ang tanan na art paintings, mangin mabakal, ina ko nabaligya mo sa exhibit. Anong sorting talent mo, no? Okay, inaiya ko na yung talent mo, ara, dira, whatever. Kung ano man ang talent mo, makadako, mabulig sini sa imo panagabuhian. May masuwati mo nga numero Taurus, 5, 9, 22, 36, kag 52. Tangerine is your lucky color. Dali, gid lang. Action Radio Philippine Standard Time, in punto alas 3, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kananay na to, ang atong sinipagbasa sa inyong mga zodiac sign para mag-site on horoscope niya, di ba? Ang mga nabili natin ng mga zodiac sign, Gemini, ang mga Gemini, na taong Mayo 21, tugtog Hunyo 21, importante sa imo Gemini, kinanglan konsulta ka sa isa iya ka expert antes ka mag-invest sa business empire. Sige doon negosyan. Sige mo na hilig mo negosyo, di ba? Ini ang pamagi para nga maumpisahan mo ay imo ginaplano iya na tukuron. Masuwati mo man nga mga numero 11, 27, 31, 55, kag 48. Emerald green is your lucky color. Sa mga Cancer, ang mga Cancer, nitaw Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, Cancer, at tubangang mga makulit mo na mga customer, pero hindi ka magpangakid ha, hindi ka man tumiyayaw. Dako ang imo income karon nga sa imo negosyo. Gani magtuon ka sa pag-save. 3, 21, 31, 41, kag 52, mga masuwati mo nga numero, pearl white is your lucky color. Kag sa mga Leo naman, Hulyo 23, tugtog Agosto 22. Yes, Leo, stay clean and healthy. Dulaan ang bisyo mo, magpalayo ka man sa pag-istorya dira sa mga wala puno, para nga wala problema, hindi ka pakakita. Kontra,
kinahanglan maghalong kagid always. Leo, masuwati mo nga mga numero 12, 23, 27, 38 card, 50. Your lucky color is yellow. Action Radio Philippine Standard Time. Alas 3 na, no? Dali gid lang Tito Wilma. Ang aton anay pagpangamuyo, no? Aton pagpangamuyo sa Horacio Emperata para sa aton tanan, especially sa aton mga frontliners, backliners, sa tanan nga mga opisyal sa gobyerno, kag sa aton tanan. Horacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Nakabay kita pamatian, kaghatagan, niya sang sabat ang aton padayon mga papasitiluoy. Ang aton pagpangamuyo nga kasama kabay kaluyan niya kita sa aton ginatubang sa karon nga pandemic, ang COVID-19. Salamat sa aton mga palangga nga mga kagpalamati. Okay, hindi taman kamo maubos pero si Tito Wilma nagapasalamat sa inyo pag-upod kay Tito Wilma karon nga hapon. Ara sila ni Tolentino sa Montalvo Torilla, Marisol Santa Cruz, Rose Guevara sa inyo salamat. Anyway, salamat sa inyo. Ang ato sini Bible verse for the day. Halin sa Psalm chapter 119, verse 2, and it says, "Blessed are those who keep the truth and seek Him with all their heart." Salamat yan. Watch na naman, standby sa may tahong ni drama, mensahe sa paghiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!